Kanon kung kita lang nakabalo sa kamaturan, hindi kita madayaan. Isa ka manayanayang adlaw sa inyo mga kapagtuon, kapag laom kag kapagtuo sa sining adlaw darayawon ng Dios nga sa diin makahimo naman kita sining video presentation diri sa kamatuoran pagatuon ministry kag ang inyo alagad sa sining tion diri sa kahanginan sa Facebook, makita kita sa YouTube, Brother Gisrael Kihong. No, naabi-abi ko man dira nga akong partner nga hindi natin kaupod karon, pero sa sunod maging kaupod na sa naton, Brother John Villanueva, no? So Brother John, kamusta ka dira? Kag aton man ginaabi-abi, no? Yari kita sa segment naton anay, no? Kapag tuon greetings, aton man ginatamyaw sa makadali, no? Ang aton mga talamyawon diri sa West Visayan Conference, no? Ang aton mga administrator dira, pastors, mga directors, no, sa West Visayan Conference atong nabi-abi mayong adlaw gid. Kag subong man natamyaw man naton tanan nga mga kauturan alin sa mga officers pakadto sa mga membro Lapos Seventh Adventist Church. Kag subong man naton ginatamyaw sa mayong adlaw, no, ang Dayalo family. Subong man kanday Doc Amalia Raya o kana Amalia Dayalo Raya, no. Subong man naton natamyaw man si Ma'am Liberty Black, kag subong man Sir Jim, no, dira sa may California, Amerika, no. Kag subong man aton mga tamyaw dirang akon mga ako maninay kag Maninoy, no, Maninoy Dino and Maninay Mimi Abantas. Kag sa ginatamyaw man naton ang aton diri nga pastor, District Pastor Jonathan Cabalde. Pastor, mayong adlaw. Subong man aton nga natamyaw man, no, Pastor James Rubico sa Union Conference. Mayong adlaw, Pastor, no, kung imo malantaw ini kabay pa nga yara ka sa mayong himtangan, no, kag ako nagatuo nga ara gid, no. Subong man natamyaw naton si Sister Priscilla Sigaton sa Barrio Obrero Church. Hello Sister Priscilla. Sister Jocelyn Cruz, subong man sa pamilya Kansiran sa may barangay Baldusa, Lapas. Kag subong man naton natamyaw dira ang mga taga-barangay Lacadon, Santa Barbara, Iloilo, kag subong man ang mga taga-barangay Tugas dira, no, nga naga subaybay man sa aton programa diri. Sister Clarita Tubong Banwa, no, sa elder sa Liganes Seventh Adventist Church, Hello sis. Sister Ruilia Clemente aton nga tappa, no, sa aton nga program. Kag subong man Stanley Van Vargas, no, mga tappa ni sila sa aton nga taga Bacolod, no, sa aton nga programa. Subong man Sister Ellen Rose Malte, no, kag kay Tokayo Jeng dira sa Barangay Norte, Lapos, no, aton Bible interest, no. Subong man aton mang ginatamyaw dira ang aton nga brother, no, nga ara dira sa Gwa sang Pungsod, hindi magsala sa Singapore. Amigo naton Brother Roy Mindanao, no. Hello amigo. Mayong adlaw gid, no. Subong man ang Lamela family sa Barangay Sinikway. Brother Ernie Lamela nga yara karon sa pagpanakayon sa barko, no. Brother Ernie, God bless you. Subong man ang kondira nga mga pakaisa sa dira sa may Barangay Sinikway, Brother Arian Modina kag Brother Kent Modina. Mga pakaisa ko ni migo naton dira ato ni Castellano sang Barangay Sinikway man, no. Kag subong man aton magnatamyaw ang church elder, no, sa Tabok Suba Church, no, Brother Ignacio Hilado. So mayong adlaw dira sa imo, bro, no. Kag subong man aton natamyaw ang aton migo, pero minigalantaw sa aton mo. Migo naton Zion Salveron no, taga Barangay Sinikway. Hello amigo. Subong man si Sister JB Joy Magkanam, asawa ni Mother Milo Magkanam. Hello Sister JB, mayong adlaw. Aton di nga amigaw taga Barangay Don Esteban, Lapos. Sister Julian Jimeno Tata, no. Sister Jo, mayong adlaw, no, pag mayong paglantaw sa sining programa. Tapan man naton ini. Subong man si Sister naton daki si Monreal sang Barangay Norte, Lapos. Subong Master ni Daddy Rosario, taga dira man sa Barangay Norte. Kag subong man ang aton nga amigo to sa kuano sa Takas Seventh Adventist Church, Michael Magaso, no. Kag akon pa ka isa dira sa may Manila,
Si Kasbon Sukoy Lagalag, no? Grabe ngalan nga ginbutang. So kay Kas Jeric dira, no? Lagalag sa Manila, no? Akon kumarigli sa may Barangay Norte, Rowena Budyola, pero may managaupod diri sa aton programa. Kag subong man ang aton nga amigo, kag mayari man sa YouTube ministry, ba amigo naton taga kag church elder sang San Miguel Church, Brother Alan Kasisima. Ang aton dila nga kuana, ang aton dila nga friend, no? Si Sister Sharon Payas. Hello sister, siya, no? Musta dira, no? Si Andy Taples, no? Hello. Joshua Panisales, bro, musta? Mayong adlaw. Si aton dira Sister Magdalena Blanco sang Capis Pontevedra, no? Kag subong man Merel de Leon yang, kag si Sister Silo Sumagaysay, kag si Zaza, no? Damo-damo pa ni, no? Pero amo na ni ana itong tamyawon, maubos atong oras diri nasumpang panamyaw, pero at least natamyaw naton sila tanan. Kagang wala ko matamyaw, ginatamyaw ko sang maayong adlaw gid, no? So kadto kita diri sa aton nga pagtuon sa sining adlaw, sining aga, no? Before sina magapangayo kita sang kaalam sa Ginoo. May gugmaon nga Dios tagiya sa ngamon hulang mga kabuhi. Salamat kit sa imo kaayo sa amon sa piyak sang mga problema, mga unos kag mga pagtilaw nga amon ginatubang sa gyapon yara ka Ginoo nga nagabulig sa amon. Kabay pa pakamayo ang amon mga listeners sining adlaw, mga viewers nga kag sa ano man adlaw nga malantaw nila ini, kabay i-bless sila Ginoo. Kag subong man mangbugana ang kaalam igatag sa imo lagad sa kag sa subong man sa magalantaw sini. Kag kung diin man kami nakapasubo dira sa imo Ginoo, patawara kami sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Ang aton pagatunan sa sining adlaw mga kapagtuon, no? Nanungod ini sa tig-ulo, no? Makita nyo naman dira sa aton nga title sa aton nga pagtuon sa sining adlaw nga ang tawo nagasayop o ko nagakasala na, no? So damo sa mga krimen kag mga kagamo, no, sa kalibutan bangod mga utod, no, madamo man nga nagahimo sang indi amo, no, mga butang nga makasiligni, no, nga ginahimo sa mga tao subong. So nga nagahimo sila sina, no? Ang Mateo chapter 22 verse 29 nagapahayag sa aton butang tana sa screen dira. Nga ang tao nagasayop, no? Na o ko nagakasala. Nagasayop kamo hambal sang Ginoo dira, no? Kay wala kamo makaibalo sang mga kasulatan o kon sang gahom sang Dios, no? So nga nagakasala kita, no? Nga nagakasala ang tao, no? So nagakasala ang tao tungod wala nila ginsapak ining kamatuoran, no? Wala nila gin husisa ining kamatuoran nga makahatag sa tawo sa aton abi sang ginatawag nga gahom, no? Sang aton nga Dios. So paano naton maibaluan, ibaluon ang ining kasulatan o ang gahom sang Dios mga kapagtuo, no? So aton balay dalon ta kamo diri sa isa ka teksto nga makita sa 1 kapitulo 5 bersikulo 39. Ambal diri ginahusisa ninyo ang mga kasulatan bangod nga nagahuna-huna kamo nga sa ila may kabuhi kamo nga walay katapusan. Aryo, ginahusisa ninyo ang mga kasulatan. So sa sini nga tion atong ginahusisa diri mga kapagtuon ang ginatawag nga kasulatan, no? Kag ina nga kasulatan wala sang iban kundi amo ni sang pulong sang Dios, no? Nga among Biblia. So kung ginahusisa naton ini nagahuna-una kita nga may ara dira nga kabuhi. No, amo ina nga ang tao nagakasala o kung nagakasayop bangod kay wala ginahusisa sining mga katawhan sang siling kalibutan ang kamatuoran sang Dios, no? So ginahusisa ta karon ang kasulatan kay ini nagapahayag sa aton kag nahibaluan ginaton nga may kabuhi kita sini nga mabaton kabuhi nga walay katapusan. Kag ini sila amo ang nasaksi na nungod sa ako, no? So no sa 1:5:39, no? So pag sa aton pag-usisa sang kasulatan makakita kita sang ginatawag nga kamatuoran.
kag dako nga kaluwasan ang ato nga sang aton mahal nga Dios ang aton makuha dira kapagtuon, no? So amoy na nga kinahanglan naton amoy na nga gani nga nagakatabo ang mga makasiligni nga mga hitabo. Bangod nga ang tao wala kabalo sang kasulatan sang Dios, no? So amoy ini kon nga ginadala ta ini karon ini nga punto agud mahangpan naton ang gusto ipahayag sang Dios sa aton, no? Sang iya nga gugma mga kapagtuon. So ang Hosea chapter 4 verse 6 anong ginapahayag diri? Butang tada sa screen, ha? Ang akon katawhan nga gamay nga paragrapa. Ginalaglag tungod sa ano kuno? Kakulang sing ihibalo. So nga ginalaglag ang mga katawhan karon kay kulang sang ibalo mo na nga ginatungkad naton karon ini, no? Tungod sa kakulang sang ibalo sang tao nagatalang ang tawo, no? Kag matabo sini nagakalaglag ang tawo, no? Nagakalaglag kita, no? Amoy na nga kinahanglan naton kinahanglan naton ang pagsabdong sang Ginoo. Agod hindi kita mabutang sa peligro mga kapagtuon, no? So kinahanglan naton hangpon ini nga ang Dios naghatag sa aton sang iya mga pulong, no? Agod nga aton ini nga matun-an, aton ini nga mangin giya sa aton nga kabuhi nga hindi kita makasala, no? Kag ang mga laygay kag pagsabdong mabasahan naton, no? Sa iya mismo pulong mga kapagtuon, no? Basahon ta bala ang Ulubaton 29 bersikulo 1, siya nga ginasabdong sing masunson apang nagapatig-as ang iya tingkoy laglagon sa hinali kag hindi matabangan, maakin mo yan, no? So kung ginalaygayan kita kaangay sini karon, hindi niya akon nga ideya, ha? Iyan niya sang balang nga kasulatan. Kung ginalaygayan kita apang wala kita nagapatig-alang kita laglagon sang hinali, no? Kag hindi na tamatabangan hinali sudden, no? Way na sang tiyan siya, no? So amoy na gani mga kabyanan kag mga kapagtuon ang Santiago kon James chapter 4 verse 8 nagapahayag sa aton nga magpalapit sa Dios kag siya magpalapit sa inyo na, no? Tinlui ang inyo mga kamot kamo nga mga makasasala kag putlia ang inyo mga tagipusoon kamo nga mga duwa sing huna-una. Kita nyo, no? So ang Ginoo invite sa aton karon, no? Nga magpalapit kita sa iya kay siya magpalapit sa aton, no? Agod nga hindi kita makasala. No? So dapat tinluan naton ang aton nga mga kamot, kita nga mga kasala kag mangin purify naton ang aton nga mga kasing-kasing agod to nga makapalapit sang hapiit kita sa Dios na kag ang Dios magpalapit man sa aton. So sa sini nga bagay may term diri nga may isa diri ka sentence nga nambal ang Ginoo. Kamo nga mga duwa sing una-una. Hindi kita magduwa-duwa sa sini mga kapagtuon. Hindi naton pagduwa-duwaan ang ining kamatuoran nga basi hindi ni, no? Ini nga pahayag sang Ginoo sa aton nga kung magpalapit kita sa Dios, magpalapit man siya sa aton. Sa sining kahimtangan naton karon, amo ni siya ang tion nga sa diin hindi kita yan magpaluya-luya o kung magpa-discourage, kundi amo ni siya ang tion nga sa diin magsalig kita sa Dios mga kapagtuon. So amo ini, no? Nga kinahanglan naton nga para hindi kita makasala, palapit kita sa kay sino? Sa aton nga Ginoo. Kag ang mga ginatudlo sang Ginoo sa aton, mabasahan naton diri sa balaan nga kasulatan nga among iya kamatuoran, no? So amo ini mga kapagtuon, no? Ang aton gamay nga pagpamalandong sang kamatuoran sang Ginoo. Kung may ara kamo nga mga suggestion o kung question, pamangkot, no? Pwede nyo dira mabutang sa aton comment section. Kag pwede nyo man dira ma-text. O pwede nyo man pwede nyo ta dira matawgan. May ara kita dira nga cellphone number nga ipakita dira. Agud to nga kung may ara kamo nga
mga palamangkutanon, no? Aton ninatanggaan sang sabat pagi diri sa kamatuoran sa Ginoo kag sa bugay sa Ginoo, no? Sa kag kun may ara man kamo nga ibulig para sa sini nga ministry, no? Financial or ano man dira nga mga gadgets, no? Kay nagakilanlan kita sina. Pasalamatan namon ina, no? Sang hugot sabon kasing-kasing. Kag ang Ginoo magapakamayo gid sina sa inyo mga kapagtuon, no? So, salamat gid no sa pag-upo diri sa aton nga programa diri sa Kamatuoran Pagatunan. Sa pagtakop naton sa sining aga, salamat gid no nga kamo padayon sa pag-upo diri sa aton programa. So, palihog no, hindi naton pagkalipatan ang share no, pag-like, pag-comment no. Di ka mo mahuya. Kung may mga prayer request ka mo, aton ina nga, butang nyo lang dira sa comment section, aton ina nga pangamuyuan, no? Kag subong man, natamyaw naton dira, no? Ang aton nga mga kulturan dira sa Milapos Church. Kag subong man ang aton dira nga mga officers, kag mga membro, no? Kag subong man ang Hobita Dayalo Foundation and Feeding Center. Ang aton man ina lakip diri sa aton nga mga pangamuyo, agod nga magminuswagon ng aton nga mga buluhaton diri sa Lapos, no, distrito sa Lapos, no. So magapangamuyo kita, makagagahom kag may gugmao namon nga Dios sa sini nga aga. Dako amon pasalamat nga ikaw gid nagatag sa amon sang kaigiyunan nga makapalayag sang imong kamatuoran sa mga katawhan nga wala pa malambutan sini, kag sa mga katawhan Ginoo nga nalipat sa sini. Kabay pa nga ikaw gid magpakamaayo sa amon nga mga viewers, sa mga pamilya, sa mga kapagtuon namon sa sining nga adlaw Ginoo, kag sa sunod nga mga inadlaw sang amon kabuhi sang ila kabuhi. Ikaw magabuta sang ilang mga bulugasan kag magapuno sang pagpakamayo sila mga bulsa, kag magahatag sang mayong alawas sa tagsa-tagsa sa amon. Kag pakamayuha man Ginoo ang iglesia diri sa Lapos Seventh-day Adventist Church, subong man ang West Visayan Conference, subong man Ginoo ang Hobita Dayalo Foundation and Feeding Center. Kamayuha ang Dayalo Family nga nagadumala sini Ginoo nga ini nga mga programa diri sa Feeding Center kag sa iban pang mga programa. Ikaw gid mag-bless Ginoo. Pakamayuha man Ginoo ang amon church extension didto sa may Holy Family. Amon dira nga mga Bible interest. Subong man ang mga kapagtuon namon nga sa sini nga duog, subong man sa iban pa sa barangay Sinikway, amon dira nga mga Bible interest sa may barangay Punong, Lapos. Ikaw Ginoo magpakamayo sa amon mga Bible interest diri sa may barangay Norte, Lapos. Ikaw Ginoo magpakamaayo sa amon dira nga mga Bible interest Ginoo, amon dira nga mga kapagtuon. Kag salamat gid sang imo nga kaayo sa amon sa sini nga aga, nga way mo kami Ginoo gin patumbayaan, bisan pa Ginoo kami nagakulang dira sa imo. Salamat naging patawad mo amon kalapasan sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manuluwas. Amen. Amen. So madamo nga salamat sa pag-upo diri sa aton programa Kamatuoran Pagatunan Ministry. Sa ngalan ni Brother John Villanueva, ini si Brother Giselle Kiyong nga bilin sa inyo sa isa kalambalanan kung kita lang nakabalo sa kamatuoran, hindi kita madayaan. God bless us all.